Sa Good Vibes, magtiyo nga vendor sa Libertad Market na bawi ang ginapatihan kinawatan nga kwarta sa menor de edad nga nakapalagyo. Tumandok sa Libertad Market ang magtiyo nga Mario kag Lennon J. Banyas. Gani halos kilala na nila ang mga nagasayo pati na ang mga persona nga may malain nga motibo. Kay nasang kaagaho na mutika nila ang isa ka lalaki nga ginabulubanta nagaedad 15 anyos nga may ginhaboy nga pinutos malapit sa kalog sang vegetable section sa sulod sa merkado. Suno kay Lennon J, ila ginhulat ang pagbalik sang bata tubtub ila siya nga gindakop hasta nga nabawi ang kapin 2,400 nga kwarta. Samtang ila ginausisa ang menor de edad, gulpi ini nga nalagyo. Nagapati sila nga kinawatan ng amo nga kantidad gani ilag inigin display kagin post man sa Facebook ang natabo agud nga mabalik sa tag-iya ang kwarta. Ginsiling ni Lennon nga hindi ini ang una nga bes nga may madakpan sila nga kawatan sa merkado. Gani nagapangabay man sila sa mga bumalakal nga maghalong kag hindi magkumpiyansa.